mapumuluyo para makapabakuna kontra COVID-19. So I hope na intindihan nila sa public na po kasi kitagamo ang vaccine sa Cebu available unlike before na ginapulang. More than 250,000 ng ato na vaccinate, wala man siyang matatapay na ang cost is vaccine. Damo na nagkalamatay. Samtang ginmando naman ni Negros Occidental Provincial Administrator kag IITF Negros Occidental Action Officer Attorney Refrando Diaz sa Hospital Operations Department, Provincial Health Office, kag tanan nga mga chiefs of hospital nga ipatuman ng No One Hospital Command System Referral, No Admission Policy sa mga district hospital sa bugos nga probinsya. Sa Memorandum Order PA 09150134 Series of 2021, ginpermahan ni Diaz ginpahayag nga umpisa kahapon nga adlaw Setyembre 15, istrikto nga iga-implementar ang mga pulisa agud malikawan ang walk-ins kag overcrowding sa hospital triage kag emergency rooms. Dugang pa ni Diaz sinisaman ka pa maagi agud maprotektahan ang mga frontliners. Nasaad sa memo nga ang tanan nga patient referral sa magapakig-angot sa One Hospital Command System sa probinsya para sa well-coordinated referral sa mga pasyente. Tanan nga pasyente dapat magpakig-angot sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office ng City Municipal Health Offices o kung 911 antes ang hospital admission. Bangod sa pagdamos ang kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental, pag-ausaron man ang mga quarantine facilities bilang field hospitals. Nanawagan naman si Governor Bong Lacson sa publiko nga dapat maghimo sang husto kag dapat magtumanggid sa mga health protocols matapos ni magsaka sa masobra 2,000 ang coronavirus disease infection sa Negros Occidental. Nagapati si Lacson nga epekto na ini sa mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant nga na-eksperyensyahan hindi lamang sa Negros Occidental kundi pati na sa iban nga mga lugar sa pungsod. Sa nagligid nga Agosto 26, una nga na-record sa Negros Occidental ang COVID-19 Delta variant. Sa karon ang Negros Occidental ang napaidalong sa gihapon sa General Community Quarantine tubtob sa Setyembre 30. Nagpangabay naman ang Grupo Progreso sa Comelec Bacolod nga tugutan ang presensya sang ilang mga watchers sa nagapadayon nga voter registration. Si Mayor Bing Linardia, head convener sa GP, ang nagpadala sang sulat sa Comelec na petsan Setyembre 14 para sa among nga pangabay. Nasaad sa sulat sa alkalde ang Comelec Resolution number 10549 na petsan Hulyo 18, 2019 para suportahan ang ilang nga pangabay. Nasaad sa isa ka seksyon sa resolusyon nga ang kada registered nga partido o kon organisasyon ang pwede nga makapahamtang sang watcher sa tion sang pagbaton sa application kag si tion sang Election Registration Board hearing. Ang GP isa ka lokal nga grupo sa Bacolod nga ginabuusan sa nagkalain-laing individual nga may partido sa politika sa national kaangay sang PDP Laban, Nationalist People's Coalition kag Nationalista Party. Nagpakig-angot ang Aksyon Radyo Bacolod kay Attorney Maria Fatima Aspan, Acting Election Officer sa Comelec Bacolod kag Acting Provincial Supervisor pero wala pa ini makasabat. Nagtasay sang tingog sa Councilor Wilson Gamboa Jr. kag Councilor Renesito Novero sa virtual session sang Sangguniang Panlusod Miyerkules Setyembre 15. Una nga nagpadala sang manifesto ang mga stakeholders kag konsumidor sang basiwa nga nagademanda sang reinstatement sang ginkakas nga mga empleyado. Ang mga correspondent ang gin-refer kay Councilor Archie Baribar bilang chair sang Committee on Energy. Bagay ang question ni Gamboa kag gin-insister dapat man nga gin-refer sa Committee on Human Rights nga iya komitiba bangod ginaistoryahan ang kinamatarong sa mga empleyado. Nagdepensa naman si Novero, floor leader sa konseho nga kung istoryahan ang human rights, tanan nga ginatalakay sa konseho ang angot sa human rights kag ginpahayag nga iya gin-refer sa Committee on Laws and ang correspondent bangod ang isyu ang angot sa question of law. Suno kay Novero, wala ini nagapamatok kung magupod si Gamboa upod sa iban nga komitiba sa pag-akto sa mga correspondent. Apang suno kay Gamboa, wala niya gina-question ang prerogatives ng floor leader sa pag-refer sa correspondence sa iban nga komitiba. Gintumod naman ni Novero ang statement ni Gamboa nga ang subject matter ang dapat i-refer sa iya nga komitiba. Suno kay Gamboa, ang manifesto ang ipadala sa iya talatapan bilang chair sa Committee on Human Rights. Ginpahatag ni Novero, ang nagsulat sang letter request ang hindi nagadesisyon kung sa diin nga komitiba i-refer ang pangabay. Dito kang nag-recess ang konseho sa isa ka minuto kag nauntat ang online streaming sang virtual session. That the writer of the letter is not the one who decides to which committee it should be referred to. Whoever writes your letter is not a mandate to the floor leader to which committee it should be referred. Then you know. If you wish to join, then you request we join. And I shall allow that. But for you to question the decision of the floor leader saying that it should be referred to your committee simply because for whatever reason you have, then definitely that is erroneous. You are a flawed perception. You don't ever do that again. It was just... Okay, order please. Ang kabahin sa pagsabtanay,
ni Councilor Gamboa kay Councilor Renesito Novero. Sa katapusan nga balita lokal, dako posibilidad nga deklarar man ang libre zona sa mga kandidato sa United Negros Alliance kag Love Negros sa syudad sa Himamaylan, Negros Occidental. Inangin pahayag ni Governor Bong Aksyon matapos ipalayag ni 5th District Board Member Tito Bascon nga liwat ini magapapili bilang alkalde sa Himamaylan sa 2022 nga eleksyon kontra sa incumbent mayor nga si Raymond Tongson. Sunod kay Lacson, nabudlayan sila nga mga opisyal sa UNEGA kag LN sa pagresolba sa ang mga problema. Bangod si Bascon kag Tongson ang pareho nga malapit sa duha ka grupo. Dugang pa ni Lacson, ila pa pag-istoryahan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga bagay antes desisyonan ng plano nga pagdeklara sang libre zona. Si Bascon ang miyembro sa LN, samtang UNEGA naman si Tongson. Una deklarar ang libre zona sa Banwa sang Aboso kag Isabela. DOH magapagawa pa lang sa desisyon kung i-rekomendar ang booster shots. Samtang Immigration Lookout Bulletin Order ginpagawa batok sa Undersecretary sang Department of Budget and Management kag pila ka opisyal sang Pharmaceutical Corporation. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton maka-aksyon, masami ka ba lang? Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sige, good morning na dira sa kay Juancho Alvior, kagay Bia Jonathan. May aga sa imo, Jonathan. Pare, good morning. Sige. Enrique Caballo Subaldo Jr. sa kay Ronnie Kagalawan. Hello po. Hello din po. Hello, Pose. John Serna.
Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, I'm here. Yes, I know. Oh, yes, Yes, I I know. know. Top fan nagigili si Ma'am I Luing, no? know. Oh, na-recruit sabi ni Teacher Romel. I know. Amo na ya. Lester Ray Lain mo Benitez. niya ako na kanta. Alain mo lang yun mo ya. Bag-una ko rin yun mo ya. Yeah. I know the love is surely. Ano Da, naman? da, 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 da. Na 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 na. Na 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 na. Nalipat ko sa ano na. Basta mo na I siya. know I said that I was living. Hindi. Tama mo na galing. But I just couldn't say Oh, goodbye. tama na, tama na. Ba't na? Ay, para malawig, galing mo kaboy. Kay, kung kakanta ko na action boy, kapalawig na kaboy. I know I said that I was leaving, but I just cannot say goodbye. Wow. Amo na yung lyrics, Mati, bala ang Ang mga lyrics. goodbye, di mga kalaw, ano ka na. Mati, bala ang lyrics. Bala kayong napamati. Among tingog, kulang mo. Alo. Kala eh. Ako tada ba yung bangko? Lester Ray Benitez, may agaman, kag kay Sol Lama Barnatsa. Sari ka baghalad. Nagalibod ka man. Paayo ko no si nanay palangga kagid namon. May aga sa family na kuno dira sa may barangay Handumanan. Yes, okay. Yes. Virgo September. Do you remember? And I'll see you in September. Wake me up when September ends. When summer is gone. Pa may September lang lambal ko dapat. When summer is gone, gani. Mo na gali. September na ko no. Sige. Kay John Serna, dira sa may San Enrique. Madamong salamat. Aragyapon si Tia Kim Eriman. Kay Jean Martagle, shout out ko no taga Purok Balangon. Si Tatay Esot, Mama Susan, kag ang gwapo nga Lolo Budol, Aha. kag Lola Exal, kag sa family na Varte, good morning. Rhea May Ladio, good morning man. Kay Elisa Arellano Idiano. Idanyo. May lang pamati sa balay. Happy days lang. Yes, happy dapat. Kay Maria Teresa Felenia, good morning man, JJ. Rochelle Fulgencia Susana, nag-monitor lang sila kuno sa liwan. Ma'am Christine Menyez Villalobos, good morning. Diraman sa DSB, greet niya ng tanan nga EFC members. Jamel Florendo, kag Alma Enriquez Alagon, stay safe and healthy always, watching from San Pedro, Laguna. Sa si Ma'am Van Mayo, good evening, kag kay Dr. Matt Mayo. Road tripping sila sa La Cruz, Wisconsin. Wow! Oh, wow! Hashtag business ko. Namin isang life ni Ma'am Van yan, no? Pero milang out of town. Gani. Pero to, ano na to sa road ila, no? trip. Ito ka normalization. Galing kay, Normalization. basi kung business man, business, ano man siya, trip. Business trip. Sige, regards to kay Doc Mayo. I miss Your him. body. Bo, I Whoa, miss him. miss you. Doon may pinagsamahan. Kamo ano. Si Ephraim Arus, good morning ko na si Ama. Kay Sally Angko Arus. Sa Sally's Lechon. Yes. Punta ko namin. Kung lechon ba? Gani man. Manok? No? Manok kung Oo, baboy. lechon manok. Manok? Okay. Lechon baboy. Kung may Namin ang lechon manok sa Sally's. Pero kay bakal Bakal ko ko da perme. Di pa tilawa ko, be. Sa karon, Kabakal ko dagali once. karon baklan ta ka karon na. Mandam ka kabate. Kabate to sila tanan. Abi mo Kasi sirado galing sila. Alo, grabe laka mo ka naman storya. Ang gapamati yan, karon nga mabakal sa sali, amot si muda. Si Janelle Epogon, good morning kuno sa pamilya Epogon kag pamilya Villanosa sa sitio Palakon kag sa Himamaylan. Ilabi na kuno sa iya papa kay Nestor Epogon, salamat gid. Kay Diding Alohamiento, good morning. Nagapamati sila sa barangay Antipulo sa Pontevedra, Alo-Adlaw. Alohamiento family, thank you so much for watching and listening. Janelle Ipogon watching from Bataan Province. Good morning sa inyong adua. Homalomina, good morning man. Kay MJ Minerva, good morning. Kay Tito Ricky Dira, Minerva and Malunas family. Ray Baryoga, sa gihapon. Niana Malikse, good morning. Jesseline Andrada Changson, nag-monitor sila sa barangay Mansilingan. Kay Che Rick, Eric Rojo Asyado, good morning mga ka-aksyon. Monitoring from Quezon City, Metro Manila. Jason Alegria, good morning. Sa barangay Mandalagan, kuno keep safe always. Kay Ma'am Jean Oiseser, good morning man. Salamat.
Sa taga Purok Bougainvillea, dira sa Barangay Pandanon, Silos, sa Murciano. Good morning dira sa inyo. Kuno halin kay Cherik. Sila ni Ephraim Aros niya, hapit lang kamundi Uy, Ay, mapit daw, ko na. Ako yan, hindi ko tayo maghapit, karon makadtog. ang nabi niya nga hapit, nang dumi kadtuan, tatubla sa... Oo. Sa so, south. kadtuon, ginaya ko makadto. Kadtuon. Hindi niya hapit lang. Di, Kadto, ay, ginaya. Ay, di ba, bal mo mga baklan mo ko, para hindi ka na mabudlay. Ako na lang ito magkadto, bilinan mo lang daan. Sige. Sige. Standby na sa mga balita na bili ng bayad. Standby. Nag-thank you na si Kagawad. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalya na sa aton mga balita nasyonal. Magapagwa pa lamang sang desisyon ng Department of Health kung bala i-rekomendar ang COVID-19 booster shots para sa mga fully vaccinated na. Sunod kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, mahimo nga ginatalakay pa inis ang DOH ka magapagwa sa desisyon sa palabuton. Sa nagligad nga semana, ginpahag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga gina-finalize pa sa All Experts Group for COVID-19 Vaccines ang rekomendasyon kag natala na nga ipasa sa IATF kag Vaccine Cluster. Sa karon ang Vaccine Experts Panel pa lamang ang may rekomendasyon sa pag-usar sang booster shots para sa mga health workers. Naalarma sa karon si Deputy Speaker Rufus Rodriguez ang sa report nga wala sa supply sa Sputnik V vaccine sa Pilipinas tungod dako ang epekto sa iyang mga constituents sa Cagayan de Oro City nga nakabato na sa unang nga dose na nasamit nga bakuna. Sunod kay Rodriguez, ginabulubanta 300,000 ka Pinoy ang nagbaton sang Russian-made vaccine nga nagahulat sa ila second dose kag nasa nasambit nga populasyon, masobra 12,000 diri ang iyang mga constituents. Palayag pa ni Rodriguez na hadlok iyang mga constituents nga ila first dose of COVID-19 vaccine hindi epektibo kag hindi man kahatag sa proteksyon batok sa virus. Sa report, nagbaton sa unang nga dose sa masobra 12,000 katawo ni Rodriguez sa tung Hunyo kag bulan sang Hulyo. Ang pagbaton kung tani sa ikaduha nga dose apang tubtob subong nga Setyembre, wala pa sang supply. Nagpagwa na ang Department of Justice ang Immigration Lookout Bulletin Order bato kay anay Budget Undersecretary Christopher Lau kag pila ka opisyal sang Pharmaceutical Corporation. Ini kasunod sa pagpadayon sang investigasyon sang Senado angot sa gideligar pagbakal sang gobyerno sang overpriced nga medical supplies para sa pandemya. Magluwas kay Lau kalakipman sa lookout bulletin list sanday overall Deputy Ombudsman Warren Rex Leong kag mga opisyal sang Pharmaly nga sanday Twinkle Dargani, Wang Chu Yen, Chrissy Grace Mago, Justin Garado, Lincoln Ong kag Muhit Dargani. Tuyo sini nga mabantayan ang pagbiyahe kag ginamtangan sa mga na-mencionar nga individual in kaso tinguhaan sa maini nga maghalin o magwa sa pungsod. Tinguan naman ni Paul Commissioner Marlon Casquejo nga liwati pa konsidera sa Commission on Elections and Bank ang desisyon nga wala nagpabor sa pangabay sang Kongreso nga palawigan ng voters registration period.
sa Joint Congressional Oversight Committee on the Automated Election System hearing. Ginpahayag ni Cavite Representative Elpidio Bargaza nga pareho nagpasar sa resolusyon ang Senado kag Kamara nga nagapangabay sa poll body nga palawigan ang registration period tungod sa mga limitasyon nga gindalasang COVID-19 pandemic. Una gintindugan ni Casquejo ang desisyon sa Comelec and Bank apang sang gininsistir ni Bargaza kag ni Senator Amy Marcos nga kinahanglan i-consider tungod tama kalayo ang 61.1 million registered voters para sa 2022 sa datos ng Philippine Statistical Authority nga 73.3 million kwalipikado nga botante. Dito kag ginpahayag ni Casquejo nga tinguan sini nga ipalabot ini sa poll body. Ginpanugutan na nga makater o kung nasadugan naton nga balita nasyonal. Nagpaandam ang Philippine Statistics Authority sa publiko nga hindi pagipagawa sa publiko o kung i-post sa social media ang ilang national identification cards agon malikawan ang anuman nga pagpanginto. Sunod kay PSA Assistant Secretary Rose Bautista, ginabantayan na sang ahensya ang mga tao nga mag-post sa ilang national IDs. Patag sang PSA, ginabutang lamang sa publiko ang ilang sa makamot sa makawatan. Sa Remeloan, halos 1.7 milyones na ka mga Pinoy ang nakabaton sa ilang national IDs. Sa katapusan nga balita national, ginalantaw sa pag-asa nga may 70 to 80% nga ang La Nina maka-eksperyensya sa uli nga quarters in 2021 nga may matakas nga chance sa maulanon nga panahon nga baga-apekto sa madamong nga lugar. Sunod kay Pag-asa Administrator Vicente Malano, base sa forecast na ang chances ng La Nina sa uli nga quarters ng 2021 kag mahimo maglawig tubdub una nga quarters ng 2022. Ginaangot man ni Malano sa northeast monsoon kag tropical cyclone ang mabatyagan nga mabasko nga easterlies. Nagpaandam si Malano sa mas dalag kong epekto sa pagbaha kag landslide sa mga lugar nga ginakabig vulnerable ilabi na nahamtang sa nasidlangan nga bahin sang pungsod nga amo nag-eksperyensya sa mulanon nga panahon pag abot sa uli nga quarters sang tuig. Ato na kapanguna nga balita international, balita sa sports, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa... Okay, may ginsendi bala si Maninoy mo one ball. Amot man sa imo, damera man. Si Ralph bala, si Ralph? Oo,
Kamahal galing, oh. Sang mga kuan. Pero di sold out na ni ang mga negosyo yo. Do ka. True, ang bayo do 400. Ila bali abot silingon ila ni nga design Oh, iya design. Kag ang mga caps niyo, no? Yes. Well, Grabe no, you know. $45. Feeling ko ining green kag brown ni kag blue nga caps niyo ang combination. Feeling ko dugay-dugay makita ko na ko nagasok-sok ni mo. Much made in heaven. Feeling ko ako ya sa bayo. Charot. Follow him sa Namin, Instagram. namin sa mga design ni Ralph, no? Congratulations, Ralph. Gallo. Perti nga, kuan. Maya nga negosyante niya si Negosyante. Ralph. Dugay-dugay tan kabay pa mayara na physical store. Kaya may bisita, tato Correct. Sa Las Vegas. Pwede na sa kay amigo naton Awin Torres, dira sa may Fukuda Machi. Good morning dira sa imo, amigo. Base makapamasyar kami da. Hopefully, no? Kag Hopefully. Dali lang anay ha kay basi ko nadula na ding akon nga. Sige, daw madula gini sa drill lang ko sa piya ko Oo. Ato yung ba ni Prima Rose hapit lang dia. Akadto lang kamo dia. Oo, pero tiyan mo na to, Aksyon Boy, na istoryanta na ha. Ibalibilin ko to. Balibilinan mo lang tong bayad, hapiton ko Kapitan lang. mo lang. Sige, text na lang ka ha. Basi, sumula nung po ko. Jen oy sir. Ana sinuro litson kawali kuno namit. Ay, nanggahigda ka na ana no sa malitson kawali anay. Abaw si Kagawad Emson niya kabati ko. Ate, thank you na so much. oh my gosh. Daw mapilitan kag isna kay nagapasalamat na nga daan eh. Ay, hindi man nakalaw. Ay, man nga ginapilit. Dumadunlan man talaga kaon. Tanga, kaon sa, ay, napilitan lang. Ako sa, ano mo lang nga, sa, kabubuton mo lang. Sa family buyer, Escosar, Kagawad Balaan, Maure, kag sa Tagapantalan, Asya, Hinubaan. Good morning dara sa inyo. Alin kay Alma Buyer, Escosar. Juvie Monares, Miles Verano. Nga ako nagapili lang ang tagan sa ATM card sa kilala lang nila. I think may lugar gid nga Oo, may ara. Oo, kung gusto ginapili. niyo mag-apply actually, kaya nga ako, yung sister-in-law, Aksyon Boy, nag-apply sila sa dire sa may isa ka mall. Tapos sa mali, kung gusto niyo may ATM, do dala siya ATM, do cash card siya sa Rizal sila malain. Sa Rizal. Pero makotonta na si Sir Luis Gonzales kung pwede pag ito sa ila main office. Correct. Ngakon lang siling ko nga may ATM pag iko kay may ATM ang kuya daw mo na bla. Gawas ba sing budlay pag hindi ko na kuya national ID lang kuya. Oo, para diretso na. Oo. Joel Madalugdog, Dennis Nuestro, Dina De Cripito, no? Kag kay for your information, kung nag-change ang volume sa inyo broadcasting, dapat steady na ang volume nyo. Mugin, no? Correct. I agree. Ikaw, agree ka man? Agree. Raydan Velasco, kag Miss Jinky Di Alagdon. Good morning dira sa may Phoenix, Arizona. Wenskili Morales, good morning man. Kay Abby, kay Natnat, kay August. Teresa Linaha Kayaw, kag kay Remia Garcia, mayong aga. Phil Alonsagay, kag kay maninay mo Eleanor Fukuda. Yes, good morning. Mga wala lang ni pandemic, makamit di ka mo ni maninay mo. Oo, Palapuli tani na. na di sa nga daan, yes Bacolod. Sayang. Do, ano lang, do piyak bangga lang. Oo, palapuli na di sa pirmi na di sa puli, no? Sayang. Sayang na. Nag-Z na subong, nag-ginislanan nila. Oh, hi Anay sa Kwan fans. Hi, what's your menu for today? Ay, abo naka ano sa wala naka-sperry. Wow, Anong menu mo for today? Chicken curry. With tortang. Omelet. Omelet. Gali sa English. Tortang talong? Ala ka bongga. Hi ko na sa mga fans ni Toto Jones. Ni Barbie. Ni Barbie. Kasi Ay, mag-hi na sa microphone para si katulok. Hi sa mga fans. Hi sa mga fans. Sakto man. Diba, ilan na siya bala? Di na to siya nagawa na sa... Kita ko siya sa ating camera na pak. Ayan, no, ang iya nga, mamba sila, ay lang ulo ni Jomar, regili, see-through. Ay, katok-tok, siya sang pang, panilihig. See-through. Yun na iya, kay mga, kuwan sa mo, mga natural development.
Natural development. Ano naman? Ang mga see-through, madala pa na ako. Sa mga natural na development. Mga aloe vera. It's just but natural. Mas ka lang, is a natural man. Or as time passes by. As time passes by. That's normal. That's normal. So, hindi ka normal kung hindi ka mahimo tabuan sina. Correct? Yes, perfect. So far, ako, ka-complete pa man siya. Wala pa man gano'ng ako yung hairline. 24 ka pa rin, 5 ka pa lang bla. Hindi yan, pag-umpara ang mga edad May ara bala, iban bala nga. Ano bala ni yung edad bala. Kuha na, good morning kay nung Martian. No, good morning. Ano siya? Wala. Oy, Attorney Mark Mayo. Good morning. Mayo. Attorney Mark Mayo. Naanad ko bigay pa sa Mayo. Akin taga-Bacolod lang. Mayo lang. Mayo lang Mark saya. Mayo lang. Good morning sa imo, Attorney Mark Mayo. Mayong tao. Mayo nga tao. Mahapos palapitan. Oo. Mabudlay ganitan. Diba? Wala ka lain. Hindi migo ta na si Mark. Migo yan. ta na. Ato na. Kay gawa pa ni sa unaya, estudyante lang ni sa nag-meet na ni kami. Very Very active. accommodating. Very accommodating. May mga kuan ka gahimo ginahimo gidan kung ano ang i-request mo sa iya. Oo. Yan. Kuan dahil nagigiyo dahil wala ginapabuwasan. Wala. Buwas karon sa baduting bon bala. Wala na ni siya kuan niya. May kilala ko yung daan niya. Buwas karon sa baduting bon mo. Luning Marting. Oo. Nan. Nyat sa nota mga kuan man niya sa Luning Marting. Luning Martin. Naglayo pagid ba ako sa bado Buday lang. pag na iya. May alay mo na yan ng ano ta gani? Buwas karon sa baduting bon. Buwas ano? Buwas Buwas karon sa baduting bon. Ini siya niya gahimo ni siya pro Luning Marting lang. Pero siya Attorney Mark ya Mayo na yan. Mayo na sa kay Mayo. Remy Lariosa, nice kuno anong nice, Anong nice Rem? man? Tatlo nga bala. Nice to know you. Let's do it again. Shanna Rose Barredo, kanami kidya maghambal mga Ilongga. Yes, of course. Basta Ilongga. Basta Ilongga. Wapa. Wapa? Amo may kanta lang nga muna. Oo, gani. Good morning, ano si Hadako Maria Rivera Murayama, dira sa Japan. Good morning man kay Marjun Rivera, ang mama niya, kay Anthony Rivera, kag Michiko Marie Murayama. Ohayo gozaimasu, minasan. Good morning sa inyo, ha? Minasan. Minasan man? Everyone. Everyone, ha? Yes. Ate, sige, standby tanay sa tundugan ng mga balita. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Sa detalye sa Balita International, isa ka US-based company ang nagatanyag sang $1,300 o kon 64,573 pesos sa mga persona nga handa magtanaw sang 13 ka horror films sini nga bulan sa Oktubre. Ang lucky horror fan ang magatrabaho sa Finance Buzz bilang horror movie heart rate and analyst, kundi iya iga-monitor ang iya heart rate pagi sa Fitbit device samtang nagatanaw sang horror films. Ang manugtanaw ginmanduan nga magtanaw umpisa Oktubre 9 tugtog 18 ini nga films ang ginalakipan sang Saw, Amityville Horror, A Quiet Place Part 2, Candyman, Insidious, The Blair Witch Project, Sinister, Get Out, The Purge, Halloween 2018, Paranormal Activity, kaga Annabelle. Sa balita sa patag sa negosyo, ginpanugutan na nga mag-cater sang Air Asia Philippines ang leisure travel sa mga destinasyon kaangay sang Boracay kag Bohol umpisa September 16 matapos gin-downgrade na sa Interagency Task Force Against COVID-19 ang istrikto nga quarantine rules para sa National Capital Region. Sa pahayag ginpagawa ni Air Asia Philippines spokesman Steve Dailisan, makabulig ini sa lokal nga turismo kag airline industry. Nagpasiguro man sila nga unahon ang ikaayong lawas sa ilang mga pasahero kay batuman ang health kag safety protocol sa tanan nga oras. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 81 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 14 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 40 centimos.
Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginimitar sa Ateneo Martial Law Museum si Tony Gonzaga nga mag-interview sa mga biktima sa dictatorial rule ni Anay President Ferdinand Marcos matapos gin-interview sa aktres si Bongbong Marcos. Sa open letters ng grupo kay Gonzaga, nag-offer sila nga makontak sa aktres sa mga survivors sang martial law bang nagapati sila nga ang pagpamati sa ilang mga istorya kag pangabudlayan sadto ang mga inspirational sa mga tumalanaw sa baylo nga mag-istorya sa miyembro sang pamilya Marcos. Sa balita sa sports, daog naman ang team sa Barangay Ginebra batok sa Phoenix Super LPG sa PBA Philippine Cup kagabi sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga sa score nga 94-87. Ginpangunahan ni Stanley Pringle ang team nga may 31 puntos, 7 ka rebounds kag 2 ka assist. Si LA Tenorio ang mayara ka 6 ka triples, 4 ka boards kag 5 ka assist. Si Scotty Thompson naman ang nakakuha sa 12 puntos, samtang si Christian Stard Hardinger ang may 21 puntos. Balita Espesyal! Alright! Happy Thursday sa atin sa mga ka-aksyon. Merry Christmas! 100 days to go! Wow, Christmas! Subongin nga adlaw, Action Boy, 100 days to go! Before Christmas Day. Yes. We So, wish you a Merry Christmas. We wish you... Naman lang na. We wish. Dala na, 75 Dala lang na, daso days, naman. supunan na siya. Mag 75 days before Christmas, no? Yes. Pero namiyay ko pala sa kanta Action Boy nga, my ideal of a perfect Christmas is to spend it with you. In a party or dinner for two. Anywhere will do. Will do, gali. Nah. Celebrating the Yuletide season. Wala na. Gidugangan ko lang yung kabuhi ko kaya gusto ko lang magkanta. Kuhan ko bala, Pwede ka virtual caroling? Pwede, mga virtual. Pwede na. Uy, testing nga na wala. Kahit Planood na nga diba? Kahit tungod nga kuhan mo ng pandemic, so, ay ta face-to-face yung caroling. Oo. So, virtual. Paringwa, ang tigigyapon yung mga caroling. Actually, amo na da mo. Paringwa, ang tigigyapon yung mga Tapos, take ko ang bayad dyan, nung bayad nila, ya. Gcash. Ajika. Yes, or i-announce gidi ya sa back to back. Yes, ho. So, mapalabor-labor ka pa. So, sa ako na nga mga manino, expect na kamo may proposal, kamo mabaton one of these days. Sa virtual caroling. Yes. Nagsugpo na si Dennis. So, looking through some old photograph namin nag-auction boy, no, na mapass na proposal, tapos ibalik nila sa aton, may preferred song sila daya. Ito do. Okay, para do, tapos may rate lang da kung preferred song, amo ni kung kami mapili sa song, amo lang di siya minimum siya. Intra guro sa action din, dream intra mo yun. Kalay. Nami, on taniya, Sige, okay, Sige, planuhon ta na siya. Planuhon ta na. Dasigon, ta kay basi unahan sang iban. Planuhon ta, antes palpagon. Oo. Tsakto. Kulura. Pero kuluran, ta ginayaw. Si Ma'am Veronica, sendan ko ganito siya kayang bali. Gcash ko na. Thank you so much, Ma'am Veronica. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Perfect. Ano pala napatikim? Direct Action Boy sa aton sininga balita special. Yeah. Mga sitwasyon ni Action Boy nga ang makarelate ang mga young breadwinners. Nagapangita para sila nga pamilya. Yeah. Hindi magit sila nga para gid sa nagdaog sa tinapay. Ha? Nagdaog sa tinapay. Feeling ko man, breadwinner. Sir Archie Alipalo, good morning. Hindi ka, musta ka? Natumduman kong comment niya, ang Pasko ay sumapit. Pero naka-gismil kami da. True. Ha? Pero nakibot lang ko kay Dula, inang yung tudlo ko pag wato na, inan yung ilang ano niya. Do, wala pulo sa practice na mo na. Pero anyway. Hindi ang Pasko ay sumapit. Naka-gismil kami ng adwaya. Ang bungga ka mo no? Kamu gina di ba partner si Jeff? Siyempre. Hambal ni Lester Ray Benitez online payment. Tama kagida sir kay kabudlay man nga
ang amon, sino yung mga maninoy, yung iba na to sa abroad mo. Si Ma'am Vanessa Mayo, si Doc Mayo, si Ma'am Jinky na. Perfect. Maninoy one ball. Oh, maninoy one ball, maninoy Alma, Elinor Fukuda. Romel Gallo. Oo. Kamusta taman si maninoy John Chong? Si Lily King. Nante, doon ka perfect. Jody Dan. Perfect. Si Maninoy mo dyan, Chong, congratulations, ha? Yes, PACC. Kwan siya ng consultant sang IATF. Oy, wow, bongga. Tido, sooner or later, basi makinanlan siya interview ko. Very, Okay, go! Hindi na ako magbalita special. Ito mga ruling na, pass, charot lang. Direct action boy yun na. Number 1, action boy, hindi basta-basta nga makaupod sa mga happenings, mga ganap sang imo mga office mate. Kay kinahanglan, well-planned, planado. Nga sa next week ha, amo ni, sa September, amo ni, dapat ano ni, makaupod ka na. Kung mag-upod ka, budget ka mo, magasto ka mo. Oo, budget ka. Hindi ka na, kaya may blayran pang manghud ko. Oo. Bakal ko pa sa may balaklong pa kong bulong sa amunin, damo na bala. Oo, tiya mo na kabudlay, Blackis Action Boy. Hindi kay subong ba after office, office hours, nakatato bala sa ano? Kasi hindi ko kaupod, kito kulang ang budget ko. So, baka panisultaan sa balay mo. Na balahaw. Pero wala paglakad tabla nga, hindi ka tali mo upod kasi mo may $5 kayo nga upod ka. Te, upod ka! Naging na, di ba lamang hindi ka pahaw? Nana mo na action boy. Ang next action boy, kisado ka dugay, bala magdamo sa imo sining mga savings. Tungod nga pero may mabuhin na. Budla na yan, savings sila na ba? Actually, ang mga plano sa savings, talas plano eh. Oo, actually, bala action boy, kagi ko na nga, dugin tinguaan ko, bala nga save, ganito ka sunlog. Ano ba naman save ka, tapos gulpi ka, sakit. Kaya ang mga ginamlaki sa action boy, ti kasunlog bala, ti doon nalainan ako magsigi ka save, that's why, ako mag-abot ang kwarta sa akong ginapanghaboy ko doon tanan, ginapang ko doon tanan, panggasto tanan. Kaya kung may ginasave ka bala, kung isa na, hindi man sunlog mo isa, kung may ginasave ka, araman galabot ang mga, true, kapila ko na action boy na experience. So, mga emergency, mga muna bala action boy. Pero ti, it pays gid nga may ara gid action boy sang napain dira nga pondo kay kung emergency purposes kis not all your friends can give you, not all your friends can provide, can help. Can kasi help. Kasi may problema man their own. Correct, action boy. Ang next direction boy, purti gid ako nung kalipay sa mga breadwinners kung tagaan sila extra nga 500 o kung 1,000. Nga mga bonuses, wala siya. Actually, bisan ano nga kantidad, basta ginhatag sa imo nami. Extra, basta wag ginapaabot. Nami, action boy sa feeling, di ba? Miskan 200 lang daw or 300 pesos, action boy. May extra na iya mo nga, way mo balaya, way sa imo nga budget. Yes. Wala na, ay, maka-extra. Kung sumasuma ka, ay, then, may ano ka, ay, hala, bongga, may ari pa ko pang ano. Ay, sus, imbis gali nga, atay lang baklon ko, unod. Unod na. Imbis nga, baboy lang nga plain ako, liempo na ako mabakal. Kay mahuya, mako kay charm. Charot lang. Ang next action boy, actually, yung mga group of breadwinners, kung kisa mo man na sila nag-exchange ideas, siyang ilatipid tips na mga mo na action boy. May ara ko yung, hindi mo ito siya pa breadwinner, pero kamagulangan siya sa ilang, mag-utod. Tapos, nag-eskwela pala kami, tumutingin na himo, magpanyaga kami. May balo na siya kanon. Tapos mga yulo na sa sabaw to sa karinderiya, irakan tapos amo na naiya kaonon. Tapos kung gusto niya medyo may unod, mga yulo siya sa amon sa mga. Tinachindihan man siya. Yan namin man ang imo. Oo, tilaw ako gamay lang bala. Nga mabulong lang ko nung iyang pero sabaw gid adlo action bo. Very tipid. Sa US lang di ba uso na yung mga exchange sa mga sa mga lunch, mga munablahan. Ay, wala ko ka-experience. Uso na to ko na sa mga estudyante. Ito, od. Pwede amo nang imo nga steak by Lucas ang salad. May isa to kami yan, gusto niyo munggo. Balo niya munggo. Pasayan. Munggo. Dito hindi na to uso. Maano na sila mo. Maukot man na to sila. Maukot. Ang next action boy, ang last naton, mabalaan mo action, ang mga breadwinners kabalo sila sang difference sang needs kag wants. Yes, actually hindi hindi lang mga breadwinners, ang mga mature thinkers. May mga wants, lain man ang wants, lain man ang needs. Lain man ang needs action boy. Pareho may cellphone ka na,
gusto mo i-upgrade, once na saya. Oo, yes. Pero Kung need kaya subong necessity naman ng cellphone no? yes. Pero kung may ara ka na, tapos may nagwa ka bagong model, Oo, tapos mo gusto gid. mo ito once mo na ya. Oo. Hindi siya need. Oo, talampaon ka na Pero kung wala ka cellphone, baka kasi isang keypad lang, kay need mo. Oo, yes. Sa mga instruction boy, dapat kabalo ka mag-weigh sa mga bagay-bagay. Pero kisa ang iba may mga pangpalubag loob. Mamaya, ay, 10 years, naku, obra, I deserve this. Mga black boy, yung mga papati. Tapos at the end of the day, pagbakal mo Tapos kinanglan. naging bakal ko maniman. Oo, gani. Kadamo kasi kinabakal ko siya, hindi mo man kinanglan. That's why, Hindi mo pa magamit. kay ang iban bala mambal nga example makadto sa sale hindi kinanlan Oo. pero naka-sale Naka-sale. Yes. Baklo niya kay sale, sige brato lang mo. hala nang ang kinanlan tagin ni dason Yung sabi pa nasa kabalong, ininto ka pa sa sale. Gani. Ewan sa kabalong, sa presyo gani true original price. oo amo lang magiligapon Baklo niya, igos ang wala na sale, mo magyapon ng presyo niya. Tapos hindi mo man kinanglan. oo tapos makigan mo lang Hama ko nga mga... bakal mo nang hindi kinanlan tapos pag after pila ka months are na kinanlan na nagamit na Tapos ito yung madadala, kabla sa amo, sinablang, Yes. hindi mo man kinanglan. Ako damo na. damo ka na na-experience Damo na ko, hasta subong ko magamit. ala Hindi mo lang tungkol sale, oo baklon mo, tapos kusado ka nami, manasang sale stock. Babakal ka, hindi mo kinanglan, Gani. o hindi mo magamit. true tiyan mo na dang budlay kis ano Okay. Yes. Good morning, Dana Action Boy, kay Sir Bebot and Neneng Buen Consejo. Dira sa Barangay 2, sa Purok Lampirong, nagapamatiin sila pagkanto tuligan. May shootingin si Dan. Yes, good Nagpalapit morning. sila sa ako. Dudes di sumungman. Goods. Maui ako kanyada, good morning kang kaimigo ko, Engineer Ray Ruiz ang Kandone. Good morning. Yes. Ma'am Jean Hesselgon sa Beb's Mango Stand. Yes, Kasi yan ang good sisters and brothers. Standby na kita sa Aksyon Hotline. May kaupo ninyo sa Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo niringan news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.